And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Analytical, fearless comments. Aksyon! Firing line! Lasay 54 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas. Welcome sa Martes nga edisyon. Martes nga pagpangalagad sa industry nga panatuntunan. Action Firing Line. Yari kita sa PITS 18 na sa bulan sang Oktubre 2022. Aksyon! Firing line! Firing line! Sa gihapon inyo ka-aksyon sa mikropono kagkahanginan. Aksyon na Marlon Hiduvoya, tubtob sa atak ng alas 9, antes para man ng tanan, diri kita sa lakat sang panahon. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Pagi sa PDM-PD, punta aksyon gan na Republika, aksyon gan, bayong gabi, please kamin. Mayong gabi, Aksyon Mar. Mayong gabi sa aton mga listeners. Ari, lakat sa atong tiyempo, sining gabi, Martes kita karon Oktubre 18, 2022. Pila lang kadlaw, hindi na tanak ko itong kao, may nagulot naman nga low pressure area dito sa extreme northern Luzon. May 1,085 kilometros ang iyakalayo na sidlangan sang extreme northern Luzon. Kag-ara siya sa 19.4 degrees north, 132.3 degrees east. Layo isa ato na. Kag naga-complementar ang kaduang weather system naton ang shear line. Naga-apekto extreme northern Luzon man. Ang extreme northern Luzon, particular Batanes, kag Babuyan, magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan, kag pagpanaguob halin sa shear line. While ang Metro Manila, kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran, naupod kita diri Western Visayas, kag Negros Occidental, nagapabilin nga may pag-uum-uum lang ang aton kalangitan, hasta nga magalumon ang aton kahawaan. May dala ni siya na ligwin ng mga pag-ulan o kung pagpanagoom ng halin sa localized thunderstorms. No? Ang tatlo ang di ka-seaboard, Northern Luzon, the rest of Luzon, kag Visayas, kag Mindanao. Ari kita dire Western Seaboard sa Kabisayan. Nagapabilin, ari kita sa Mahinay sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin, magahalin na bagat na nakatungdan o kung southwest aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kalmado ng aton baybayon, hari lang kita sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulod apyas ang balod sa aton baybayon sa probinsya. Wala sang gale warning advisory nga nabatak diri sa aton sang Pag-asa. Nagatakos ini ang aton wave by 0.6 hasta 2.5 metros ang aton astronomical tide. Karon alas 8:38 sining gabi 0.3 ang aton nga hunas, magabalos ang taob alas 6:23 buwas sa aga 0.8 metro ang kadalumon kag alas 5:29 sining gabi nagtunod si haring adlaw magapakita ini siya alas 5:37 buwas sa aga 25 hasta 28 degrees Celsius ang aton temperatura o kung 67 hasta sa 82.4 degrees Fahrenheit. Amuni, lakat sa aton jipo sining gabi, Aksyon Mar. Salamat aksyon gan, may gabi. Aksyon Firing Line! Gan na Republika, PDM-PD, Provincial Disaster Management Program Revision, managa ulhot naman kag may nagaloli nga LPA, the normal na bala niya, no? Low pressure area, nagatika-tika sa aton, diri sa pungsod sang Pilipinas, naga-obserbar man sa siguro bla, kung mayo sudlan ang Philippine Area of Responsibility, nagapanilag-nilag siya, kabay pang hindi lang. Kaya nagapasulod kita sa ginatawag nga holiday season. Aksyon Firing Line! 58 minutos nakaligat sa atak ng alas 6 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kamusta na ba ng atos na mga ka-aksyon sa ibang nga nasyon? Mga ka-aksyon taga mga overseas Filipino workers sa mga nag-monitor na temprano pa sa ato sa nga live stream. Good evening kag welcome sa inyo sa nga panatuntunan. Aksyon Firing Line! Firing Line! Hindi na ta magpatumpik-tumpik pa kag way nasang damo pa nga itsiburit si kag sis bomba.
Aloksuanta sa Leon ang mga nagabombardiyo nga mga balita sa bansang nasyonal. Action firing line. Sa nasyonal mga kaaksyon isa sang gintutukan kag damo gid sang nagpamati kag nagbasa sang balita ti inyo ang angot sa sungka pag-surrender sang isa sa mga suspitsado kag nag-ako gid gani nga siya ang nangamot sa pagtiro patay sa tong broadcaster nga si Percy Lapid. Action firing line. Si DILG Secretary Benhur Abalos nagapresentar sang suspitsado sa publiko. Ang ngalan niya makaksunis Joel Istorial sang sunad sang Quezon. Nagsungka siya sa rason nga kinulbaan siya sa iya nga seguridad. Action firing line. Bangod nga ti nabalaan niya man nga naglapta ng iya nga nawong kundi na kuwaan sa sang laragway pagi sa CCTV mga kakson sa closed circuit television camera. Ti sa nabalaan na rin nakamatsyag siya sang kakulba. Ti komo nagsurrender laban-laban nga ati mayara para man sa gintudlo nga iban nga mga upod niya. Oh, pero ti siya gid nangamot. No? Dako giding development kon mapamatud-an nga siya gid man kay subong bisan pa nga nag-ako ni siya nga siya ang nangamot sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid. Nagapabilin gyapon suspitsado ang panawag sa Nisaya. Action firing line. Nga aman dere sa Pilipinas damo sa mga suspitsado sa krimen nga nag-surrender mga kakson o kung nadakpan man nag-ako, nagsiling nga yes ako ang nangamot sa paghimo sang krimen, igo murahon gali, ginpilit lang sa kaginpahog sa ulihi, lain gali naghimo. Action firing line. Amo ni kadtuan tabarakay daw baga-baga ang akon sining pinsar basta sistema sa pungsod Pilipinas ang ato sining pag istoryahan. Tinabalaan tanaman nga mera sang 6.5 milyones pesos nga reward. Damo gid kwarta ang gobyerno. Damo gid man ya mga manggaran diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Ti ang padya mga kaksyon ni naglabot na sa 6.5 million ka pesos ang reward money sa sinuman nga makahatag sang impormasyon sa mga otoridad no para nga magresulta sa pagdakop sang sining nagpatay sa broadcaster nga si Lapid. Ti nagsurrender ini siya wala balasang pwede nga makakuha sa reward money nga 6.5 million ka pesos. Mayara pa nga tibay 3 sa gintudlo nga upod ya. Action firing line. Hindi lang ya si Istorial ang ginatudlo diri sa paghimo sang krimen, may 3 pa gid. Naukay na ginpresentar sa publiko ang suspetsado kag waya pugong-pugong nga ginbulgar ni Istorial. Ang ngalan sang mga upodya. Ang ngalan Edmond, Y letter D, no? Edmond kag Israel di makulangan mga mag-utod ini. Kag may isa pa nga si ang alias si Orlando o kon si Orly. Ti laban-laban ni ang katutuo niya ngalan niya si Orlando, ang hayo niya si Orly. Action firing line. Ambal ni Istorial, hambal yaw, ay ko makilala kung anong apelyido ni Orlando o kung ni Orly mga kakson. So, 4 kid. Kung basihan mo ang palayag ni Istorial, 4 sila ang naghimo sang krimen. Nga si Istorial ang nangamot sa pagtiro kay Lapid. Hambal ya, ginkasugtan nilang 4 nga konsin oto ang may tsansa gibay dako nga tsansabla or lapit kay Percy nga hapos si Percy Lapid Turuhon amo na amatero but silingon 4 na sila laban-laban may mga pusel gid ni no kay ginkasugtan nilang 4 mo sila nila kung sino lang may time sinong pwede
pwede kag hapos makatiro. Kay Percy, amo na lang ang mga mo. Tinatabuan nga si istoryal ko no. Ang natabuan, ti amo to hambalya, ti ako gid ang nakatiro sang pusil. Action firing line. So apat ang nagihimo sang krimen ang literato o kon nawong sa ring tatlo ni. Genpresentar man kay na ang mag-utod nga di makulangan taga Las Piñas City, ini si Orlando naman at large. No? At large, pero ti subong basi kon hindi naman gani sila ni matulugan sa pamangkot kon sin-o ang nagsugo ka istoryal. A reporte ni nga development mga kakson. Kaya man tiambal ni istoryal, ginsugo alas lamo. Ha? Tiangwa nila ni gun for hire Action firing line. Ti mag-gun for hire. Dire sa Pilipinas, kung bag-uhan ka pa lang, hindi ka man siguro pag-i-hire sang tawo nga luyag may ipapatay kung ang inyo sining nga target hindi lawg-lahog nga tinuga o kon personalidad. Action firing line. Dapat o si saon man din sa aton nga mga kapulisan kung bala nano ang background sining apat ni. Kasi kung maiban pagin sila nga krimen nga ginhimo mga kaakson. Ining si Orlando at large ang di makulangan amuman mag-utod mga kaakson. Sin-o ang nagsugo ka istoryal. Si istoryal kay naging pisa-pisa pamangkot mo sang mga taga-gobyerno sa atos sin otoridad. Sino ba lang nagsugo ka istoryal nga patyon rin si Lapid? Siling niya ang mando halin sa Neo Bilibid Prison. Action firing line. Hari na, NBP. Kagambal ya may isa pagid ka persona nga halin man sa National Penitentiary. Hambal nagtawag sa iya kag nagmando nga patyon si Lapid. Action firing line. Ang sospetsado, ako medyo may ulo-ideya ako. Kabalo ko mag-psychobla, may gamay mo lang, hindi ba ko siling tanda, panilag ko balang tao nga sugid o kung hindi mo. Babal, ano man guro na? Tinawa man gina, nagaang-ang si istoryal, no? Action firing line. National Bilibid Prison, ari naman ho. NBP, kag National Penitentiary. Subong way pagani matinluan na mo ang imahin sang National Bilibid Prison. Way pa na matinluan angot sa sadtog na report man. May angot sa ginaligar illegal nga aktibidad nga nagakatabo dira mga kaakson. Subong kon mangin matuod gyud man ang palayag na istoryal ni. Anong guwaman, pati tawo nga bisan ara na sa sulod sang prisuhan. Pwede gid gali kahapo, giyapon makamando. Kung sinong gusto nila sila nga ipapatay, inakon tuod ang palayag na istoryal. Action firing line. Ang pamangkot na pabilin, dako giyapon nga question mark di sino ang nagsugo kay istoryal. Pwede nga opisyal sang National Bilibid Prison o kon sa National Penitentiary o kon pwede man nga priso. Ti kon ultimo ka lang nga priso, makapasugo ka kung mayara ka sang ipapatay, hindi Siyempre may manggad ka, may kwarta ka. Action firing line. Pero ari ang nalilian ko niyo, no? Basi kung sa ulihib, lain di gid man nabalaan kung sino ang nagsugo bangod, Kay sa ulihib, basi kung hambalon kag tindugan gid sining sospetsado nga si istoryal ni. Nga hindi man nila kilala, akon ano ko lang niya, sa akon lang niya nga pananawan na. Sa ulihi ba siya maglabos puntobla, nga maghambal ining si istoryal, nga sa pamangkot, na layong pamangkot sa iya, mambal bala sa katindugan niya gid. Ang yes ring palayag nga hindi ko kilala kung sino ng tao na sunod sang NBP kay gataw ganay lang kami sa cellphone. Action firing line. Magamo ni mga kaksyon, bugto ginang kalat magamos ni, bugto ginang urangos ang patos ni. Ang mambos no kan dire, ti ining nagsungka ng istoryal
kag ang tatlo ka maging hingadlan niya nga upod ya. Ina kung manakpan o kung magsungka man. Action firing line. Ang niyo bilibid preso ng NBP amo ng presuhan sang mga nakasala kagin pamatmatan ng mga tinuga. Hindi basta-basta ang mga ara na subong. Ang nag-maintain sila among Bureau of Correction. Kag napaidalom na sila sa Department of Justice o kung DOJ. Ti si DOJ Justice Secretary o kung si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga subong way pagani maulumpawan mo sa mga isyu kag kontrobersiya angon sa pagkarakop sa bata ti subong ho. May ara siya sang panibag-o naman nga ginpromisa sa publiko hambalya tingwaan gid sang akon sa nga departamento nga makilalan ang tawo nga nagsugo agud patyon si Lapid base sa pagbulgar sang nga nagsungka ni nga si Historial. Action firing line. So duwa na subong kay mga promisa ang dapat naton diri nga bantayan kay Justice Secretary Remulla. Una, atong ginmuno ko man nagligad nga promisa bla nga sila nga hindi siya magpahilabot sa kaso sang iya sa nga bata. Ikaduha, amo ning pasalig niya nga tumuron gid sang iya sa nga departamento kung sino ang sa likod sa pagpapatay sa broadcaster. Action firing line. Te kung matumod gid man, ano ang matabo? Siyempre, kasuhan. Ina kung may ngalan kag makilalaan na. Kung kasuhan, ano pagid ang matabo sa nagsugo? Kung matumod ang nagsugo, ti kung taga niyo bilibid prison gid man, ti kasuhan kag pamatmatan Pero kung sa uli hibutang tabi, priso ba nagsugo no? Ti anong matabo, ang kaso dugangan dalagi. Action firing line. Di mo man pwede nga mapriso ka man ti ara ng kadaan sunod sa prisuhan. Action firing line. Ina kung priso gid man. May posibilidad mga priso nga may mga manggaran nga ra subong sa NBP. May mga kwartahan nga ra gyapon da sa Andio Bilibid Prison. Ang balantayan naton diri bangod basi opisyal sang NBP o ko National Penitentiary ang ginatubod sa diyagin daw. Action firing line. Diri naman ni makwestiyon ang ngalan ni Justice Remulla. Kaya nga, ara gani sa isa nga departamento na paidalom ang Bureau of Correction, nga ang Bureau of Correction amo ang nagadumala sa NBP. Damo ta sa dapat bantayan di. Ari pang siling ni Justice Secretary Remulla mga kaakson. Hambal yan nakabaton siya sa report. May telepono ka na aksyon, Delmar, no? May anak ang telepono. Yung kampiyon lang ang telepono yaw. Kaya rin hambal ni Justice Secretary Remulla. Sila nga nakabaton siya sa report nga ang telepono ginabaligya sa sunod sang New Bilibid Prison sa balor nga 300,000 tub tunga sa milyon ka pesos. Oh no! Telepono ang presyo ginabaligya to 300,000 tub 500,000 pesos. Hindi totoo yan. Justice Secretary na gina, di sa nubing hindi mapapawaw ni man. Anong klase telepono ni man? Ang nagabaligya ni Guro, milyonaryo na subong. Maya Guro, baligya na lang ito telepono ay, sa NBP ay. Grabe no? Ang siling ni Remulla makakson, nagapangatubang kita subong sang dako nga problema sa bilibid. Hindi lang nga dako, kundi dako giniya sir. Gani ang plano hambalya, dapat ireforma ang prison system. Hindi lang sa pagsaylo sang maximum security, kundi ang ginatawag nga regionalization sa mga priso. Subong ining regionalization sa mga priso, ginaplano na ni. Action firing line. Ang kagutok kag tuban ka sobra sa kapasidad sa mga priso sa presuhan, dinikada na ni. Nga problema, way gapon niya maktuhan sa gobyerno ta. Action firing line. Lalang ka pasalig blag kag bura sa mga sungad nila
nga kuno mundi solbaron ta, no? Waya mangyapon sa Miura. Action firing line. Ari pagit ang medyo kakaladlawan sang sistema de responsod sa Pilipinas. So. Ining nga siling lang nga problema sa NBP sang panahon pa rin. Sa mga nag-alalagi nga mga pangulo, pati gani kay Presidente Duterte mo, di bla? Pero may ginamuno nga grabe katalamak ang sinindikato kang illegal nga likuton. Dira mismo sulod. Oh, hindi gidya sa gapon matagaan sang kasulbaran nga. Ari nakitaan ko di nga problema. Oh, pungkuan sang bag-o nga Justice Secretary ang DOJ. Imbestigahan ang kuno illegal activities. Wala pa matapos ang investigasyon, kag wala pa mabalaan kung ano ang resulta. Ang DOJ Secretary, ginilisa naman sa bag-o. Action firing line. Anong tabo atong investigasyon nga nasugdan, nalipatan na lang. No? Kag ang bag-o nga nagapungko mga kaaksyon, nga tiglikom, may lain naman ang plano, pero masolbar ba na ako hindi? Hindi Action firing line. Manang tuman kasi kwawe nga sistema dari sa pungsod sa Pilipinas, ti subong ining nagsungka ni ho nga gunman ara sa kustodiya sa ato sa gobyerno kag ang ginaplanuhan subong kung paano mapasungka o kung madakpan ining tatlo pakaiban nga ginatudlo ya upod ya. Action firing line. Firing line. Te, amaning siling ko na, kulbaan na rin tatlo ni bagod. Ara pang reward money ho, nga ginatanyag sang kamara, ang House of Representatives gali mga kaksyon, atong 5 million pesos, halin to gali sa House of Representatives, halin sa personal funds sa mga House members, bot silingon, halin to sa personal atong nga kwarta, no? Sang mapila ka mga kongresista. Action firing line. Kuning una to 1.5 million pesos, gindugangan gali sang pila ka mga miyembro sang kongresista. Gindugangan nila 5 million, so ang total, ang kabugusan is 6.5 million pesos. Ining reward din. Nami pagkutani kung nami tani kulo komentaryo, pag mo sa siningin reward yung natanyag lasang mga opisyal ta nga kuno halin sa personal nga pundo nila. Sige lang, padasdan tala ni. Action firing line. Balik ta sa kaso nga pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid. Te kung isipon ta ho, dumduman yo, natabo ini makakson Oktubre 3. Oktubre 3. Inadlaw lang, napasungka dayon niya ang suspetsado. October 3, subong October 18 kita, isipan nyo ba na? 15 días lang, 15 kaadlaw lang ang naglipas, ang pamangkot dali, pwede ba lang gali nga mapasungka ako badakpan ang suspitsado sa isa kakrimen? Kung hungdon sang gobyerno ta? Action firing line. Tani ang iban ba lang ang mga krimen sang nga pagpatay bla? Amo man tani ni nga tikang himuon sang gobyerno ta no? Pero nga akadamo sa mga krimen nga subong nalubong na lang slimot no? Bangod nga wala sang padya nga gintalana. Bangod nga hindi bantog ang tawo nga gin patay. Inano man. Action firing line. Amo lang yung pinakapangsot nga sistema sa Pilipinas, di mo? Laruhon ko lang nga why kuya gasiling mga kaksyon nga hindi dapat pagtutukan. Ang kaso nga pagpatay sa pareho namon nga radio broadcaster nga si Percy Lapid. Kaya mo man ang dapat nga matabo, amo nang ginapangayo sang pamilya nga mahatagan sang hustisya ang kamatayon ni Lapid. Pero nga akon lang ditan iyas taga gobyerno, tanang iban nga mga krimen bla, amo man ni ang himuon para ang naghimo mapasungka man kon madakpan man. Kundi patawhay kuntan ispinsar kag balatyagon sang pamilya sadto mga ginpamatay. Action firing line. Amo ni saling ko na tuman kasi kwawi no? Kagkatiko balingag lang nga sistema sa Pilipinas ihimplaw ko lang dari sa Bacolod City, pila ka mga krimen haw ang nagkalatabo nga tubtob subong way marisolba raw. Ang mga ginpang biktima sang paghimulos kag pagpatay, di bla damo.
ang kalabanan wala gid mahatagan sang hustisya nga aman bangod pigado ang pamilya, bangod ultimo man lang nga sibilyan, kag hindi kilala nga tawo ang biktima. Action firing line. Ang pagtutok sa isa ka krimen magkaaksyon para nga maresolbar dapat way tandi sang pinilian na dapat alalangay na pigado ka man o kung manggaran ka man, bantog sikat kilala o kung hindi, dapat palariho ang pagtratar. Nga ang iban nga mga biktima sang krimen, ano na sila, sapat, tabo na, pareho man na sa mga biktima nga prominente. Tikit na nga pamuluyo mga kakson, dapat balota manilag. Hindi po sa lingon nga dasig ang pag-akto sa gobyerno tasubong sa kaso nga pagpatay ni sa broadcaster nga si Percy Lapid, palakpakan kag dayawon tara na yun, no? Para sa akon big no gina nga man. Pwede taguro nga dayawon kag palakpakan tara sila kon mayoriya o kon kadaman sa mga krimen, labi na ang pagpatay diri sa Pilipinas na resolbar kag ang tagpatay nakasuhan kag napamatbatan. Action firing line. Di ina siguro maboy ko kalo sa inyo na, no? Maggaman ng plastada, pero kung mag-amo-amo lang ni gihapon na senaryo, nga kung ultimo gali nga tawo ang ginapamatay daw, aso na lang nga nagakadula kag nagakalipatan ang kaso. Tiyan mo na, sistema ta, batunon talang na sa pungsod sa Pilipinas. Una sa balita. Una sa aksyon. 20 minutos nagkaligan sa tak ng alas 7 Action Radio Philippine Standard Time para stantara ang kaso nga pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid. Kaya ang ginabantayan naman subong kumo nag-ako na ang gunman nga siya ang nangamot sa pagtiro kay Percy Lapid. Ang ginabantayan naman subong mga kaksyon sa publiko kung sin-oto ang gintumod ya nga taga National Bilibid Prison o kung National Penitentiary nga nagsugo sa iya nga patyon sa Lapid. Action firing line. Kabay nga hindi na madugayan, kabay nga hindi na ba simanahan mabulanan. Kaya nga aga kung hindi na pagtutukan sa publiko, base kung magligwat naman na senaryo. Action firing line. Ano pa iban sini, hindi ba na iban nga balita nasyonal? Total na istoryahan tanagin man ang reward man ang ginatuwag para nga maresolbar ang kaso. Areho, may krimen man nga pagpatay. Dito naman sa may sudad sang Zamboanga. Ginangot ko lang sa ginatuwag nga reward money bla. May kontraktor to, kag ang kontraktor ni retirado ni sa nga pulis, no? Alvin Perez ang natabo mga kakson, ginambos ni sa apat ka mga motorcycle riding suspects ang naghimo sang krimen lapit lang sa balayan dito sa may Divisoria, Zamboanga City, nagligad nga Oktubre 13 mga kakson. Ang upod ni Perez na pilasan pa ang escort niya. Action firing line. Si Perez, isa ini sa mga political supporters sa nga Zamboanga Mayor nga si John Dalipi kag Congressman Manegs Dalipi. Ti ang Mayor nga Dalipi nga ginbuno ko ni kay kainas ina sa nga flag raising ceremony. Nag-anunsyo nga may 2 bilyones pesos nga reward nga gintanyag siya agud nga makilaan ang nagpatay sa biktima. Action firing line. Ti damo kwarta ang taga-gobyerno tano. Magintukod pagid nga Special Investigation Task Force Alvin Perez ang tutukan ang investigasyon. Pero ambot sa may Zamboanga si kung hindi man ganito maisipan ang kadabuon sa mga wala masulbar nga mga kaso, pariho man diri sa Bacolod, mangkot lang na. Action firing line. Alas 7:23 Action Radio Philippine Standard Time sa lawanta naman ang mga balita sa bahinsang lokal. Pinagkamanggaran nga syudad kag probinsya sa Pilipinas ang nangibabaw, Quezon kag Cebu. Palakpak sa mga taga Quezon kag palakpak man sa mga taga Cebu. Syudad ang sabayan sa syudad Quezon, sabayan sa probinsya Cebu. Action firing line. Pero ang Negros Occidental, ang aton pinalangga nga probinsya, hindi man ta na magpaulihi kung padamo-damo lang banggad ang hambalan. Kay kung number 1 ang probinsya sang Cebu, sa probinsya nga kategorya mga kakson,
ang Negros Occidental araman sa number 6. Action firing line. Not bad at all. Manang balsi ba ha? Anong pananawan ni Governor Bong Lacson? Hambalya, maayo nga impresyon para sa probinsya ni. Maayo nga indikasyon agad mas magadamo pagid ang magganyat nga mga estudyante, ang mga investors. Pero si Gov Lacson, gusto niya anay hibaloon kung ano gid ang criteria o kung mga ginbasihan kung nga nagtupa ang Negros Occidental sa number 6 nga pwesto. Action firing line. Ang budlay laputon dire kon pinakamanggaran ang nga probinsya ang paghahambalan. Among Cebu mga kaksyon. Kay kun manggad lang baw to manakalayo o kun daw kilometro niya ang ila sa nga abansi o kun distansya, no? Sa patag ini sang equity kag assets. O kun sa mga Tagalog pa mag-assets, ano nga ari-arian kung naman yung pag-aistoryahan mga kaakson. Ang ginbasihan dari among kabugusan nga tuwig 2021. Kaya ang 2022 ti ipagwa ni sa 2023 naman. Action firing line. Nga abudlay labuton, kag tupungan, kag malampuwasan ang Cebu, kayo, sa sunod lang sa sunod na gidya sa 8 katuig. 8 katuig nga sunod-sunod iya mo nga sila yung gihapon ang nagapanguna kon wealthiest, richest province ang istoryahan. Ti kon taga Cebu kasi siyempre pwede kang may rason kasi nga mag-expand. Expand. Tidikal, hindi magpabugal lang Action firing line. Karon base kung nagala ka naka-expand kag tinikal ka masugata among tao galokdo karon kalibutan base ko na tindakan ka babla. Action firing line. Firing line. Amon ni sa mga kaso ng findings. Findings ni nga gin-anunsyo sa Commission on Audit o kon na COA 2021 Annual Financial Report. Ti ang Cebu, ano ba lang Cebu? Most populous province sa Central Visayas, Bosilingon. Pinakadamo pumuluyo, pinakadamo butante Number 1 man ng Cebu mo nga pinakadamo butante sa kada eleksyon mo na gani nga daw hindi ni pagalinan sa mga kandidato. Action firing line. Ti sentro ng Cebu sang economic kag commercial activities sa Region 7. Ang kabagusan nga assets sang Cebu Province abi nyo kon pila na, sobra 215 bilyones ka pesos mo. Ang ilan naman sila nga equity, sobra 209 bilyones ka pesos. Action firing line. Di magsiling kita equity, ang equity magkakso nag-refer na siya sa assets nga nabilin matapos ang deduction sa liabilities mo ng equity magkakson. Doga pare-pareho lang gani assets ang equity sang Cebu. Ang assets, 215 billion. Ang equity, 209 billion ka pesos. Kung nga atuman kalayo ang nalabutan sa Cebu Province, kaya nagasunod sa ilang number 2 mga kaakson, based sa COA's top 10 richest provinces. Ang Rizal, number 2, Rizal mo. No? Ang asset sang probinsya sang Rizal, 30.6 bilyones pesos lang ya. Action firing line. Ilang tawan nyo kung ano nakalayo sang nanangatan sang probinsya sang Cebu. No? Tinagasunod na ang Batangas, Davao de Oro, Bukidnon. Kalima na Bukidnon, ikaanom ang Negros Occidental. Nagligad nga 2020 mga kakson sa ikaanom nga pwesto, Ilocos Sur na di. Subong ang Ilocos Sur ng number 7, nag-number 6 naman ang Negros Occidental. Action firing line. Bot sa lingon na lang pawasan, no, nakuha sang Negros Occidental ang sadto pwesto sang Ilocos Sur. Ang probinsya sang Iloilo araman sa top 10. Ang probinsya sang Isabela kag ang probinsya sang Palawan. Sa bahin sang syudad, sa syudad naman nga kategorya, ti ang Quezon City ng kakson, second straight year. Ikaduwa katuig nga sunod-sunod nga nakuha nila
ang number 1 nga pwesto mga kakson. 451 billion pesos ang assets. So top spot sa gihapon ang Quezon sa mga pinakamanggaranon nga syudad sa bugos nga Pilipinas. Nagnubo-nubo gani mo ang 2021 nga kaysang 2020 452 billion pa ang assets ang syudad sa Quezon. Action firing line. Pag 2021 nagnubo sa mga 1 billion, nag 451 billion na lang, pero sila mangyapon ang ara sa top 1 mga kaaksyon kay ang nagasunod sa ila nga Makati City dako man sang antad sang Quezon City ho sa number 2. Ang Makati City nga nagasunod sa ila may assets lang nga 238 billion ka pesos. Action firing line. Sunod sa top 10 kung sunod ang paghambalan Manila, Pasig, Taguig, Cebu. Grabe no? Ang Cebu province sunod sa provincial level, ang Cebu City sunod man sa bahin sang city nga kategory. Amo man ang Iloilo. Namo tuod sang nagahambal nga Negrosanon nga once ka magbisita sila sa Iloilo province kag Cebu province, pagpuli nila diri sa sunod sa Bacolod o Negros Occidental, ang ila sa nga tikal, ang ila sa nga sugid kampiyon to sa Iloilo, you know? Kampiyon to sa Cebu, no? Grabe ito ya ang pag-boom sa ila sa nga probinsya. Action firing line. Teko ikaw taga Negros Occidental, yuko-yuko kada lang mag-amo sa makakson. Ti sa syudad sa nasilintara, ara ang Cebu City, Mandawi, Mandaluyong, kag ang Davao mga kakson. Ha? Sigurado ko nga ginapamangkot nyo subong kagulingon nyo da. Ang Bacolod dito pa. Action firing line. Ambot kon din nag-apok ang Bacolod. Ha? Oh. Dere sa Negros Occidental, sa pagkuha sa ikanom nga pwesto sa probinsya nga level, ano ba lang reaksyon ni Governor Bolacson? Ipabatid dugay-dugay. Una sa balita. Una sa aksyon. Samtang nga isyu angot sa pag-hire sa nga lokal nga gobyerno sa nga Bacolod bilang consultants sa 4 ka mga empleyado sa gobyerno provincial, natuldo kan nagidman. Action firing line. Kaya mga sadto nagpabalabag daw ay nabatia. Matapos ka ang kontrata formal nga ginpermahan subong gid nga adlaw. Permahan ay naging patigayon mismo sang 4 mga kakson ka mga consultants sa presensya of course ni Bacolod City Mayor Albi Benitez. Action firing line. Firing line. Ang tawag sila mga pro bono consultants sa simple nga sugilanon, consultants nga nagatanyag sang libre nga serbisyo, no? Consultant nga libre ang serbisyo, why sang ginabaton nga sweldo. Pero hindi bot silingon gali nga why gid sila sa matunon di. Kung mo nga mayara sang kontrata, hindi sila mabaton guro pesos nimo. Ha? Pesos ang nabutan sa kontrata sa katuig piso, 1 peso a year. Action firing line. Tumatupa na sa libre na lang, no? Mo gid na basta gobyerno sa purpose na guro sa yan na guro sang gobyerno patakaran gid, no? Kung nanong rason dat hindi ta na pagmadalman da kay bagod base kon amo ginaya. Oh. So balik ta sa 4 ka mga consultants makakson. Sinong 4 di? Attorney Diaz, consultant ni sa for administrative matters and system review. Attorney Holiero sa health insurance and healthcare. Dr. Maestral sa health and hospital concerns kag Miss Helvolia, Lucille Helvolia sa special projects and economic affairs. Action firing line. Firing line. Di dumduman nyo nga medyo gindikupan sang isyu nga bagay ni. Matapos nga sa una, si Atty. Holiero Lantobay ginang paboran una sa pila ka mga miyembro sa nga sanggo di ang palungsod. Pero ang alkalde, Mayor Albi, liwat yato makakson gin sumiter. Ang isa nga request, ang isa nga pangabay. Kag ti subong nagresulta sa maayo gid nga hugada. Pro bono. Wa isang batunon nga sweldo.
Ti si Mayor Benitez antes na nag-alkalde sa Bacolod, antes na napapili bilang mayor sa naligang eleksyon. Di ba na nagserbe man siya? Nagserbe man siya bilang pro bono, consultant man sa economics man tugang ni, no? Sang gobyerno provincial, sa idalom ni Governor Lacson, 1 peso a year, no? Ang sa sulat sa dokumento, sa paper, sa papeles, 1 peso a year. Hindi guro pwedeng hindi mo na pagbutangan na zero mo. Action firing line. Di subong ang apat di ka mga executives sang Kapitolyo, empleyado sang Kapitol, again mention ko, paserbe man na sila sa Bacolod bilang libre mga ka-aksyon. No? Ti inisyatibo niya ni Mayor Benitez kay kabalosa kung narong ikasarang sa ning apat ni. Alang-alang mara sa karon magkuwa sang way tanto sang hibalo, base sang ulihi kung siya pa na ang ka-problema. Action firing line. Ti ining apat ni masiling ko nga mga expert ni may mga ikasarang kag may patod gid ding ihibalo base sa ila sa ding specialty, sa ila sa ding mga eksperyensya mga kaso. Ti sa iban nga banwa kun syudad kun probinsya man may ara mabala nag serbisyo na sa inyo sang ginatawag pro bono. Ining pro bono daw matamat nga nagauso no. Nagauso ni nga tinaga no kon kompletohon tani ang pro bono nga tinaga. Ang tawag sini pro bono publiko. Grabe no daw title sang kuno sang ano kana sang palatuntunan man no. Pro bono publiko. Action firing line. Firing line. Pro ginpalipot lang na gin pro bono lang na. Latin na sang tinaga mag-aksyon nga ti permi na ginausar sa professional work nga ti voluntary kag wala sang bayan o kung wala sang sweldo. Ari ho, nagtiming man sa balita nasyonal lo, may kang tanan sa tinaga nga pro bono. No? Pro bono. Ang ngalan, Director Paul Soriano. Di ba? May balita angot kay Director Paul Soriano. Amo man pro bono man siya, 1 peso a year man sa isa nagabag o nga obra bilang Presidential Advisor for Creative Communications. Action firing line. Di naman guro ya kinanglan ni Director Paul Soriano ang kwarta kay ti damo na niya guro kwarta ya makon mo direktor ka sa bantog ka nga direktor tigin kuha ni siya ni Presidente Marcos Macacson kag di may mga may pagpanumpa na gani kahapon no si Soriano gle hinablos ni sang First Lady nga si Liza Araneta Marcos. Action firing line. Kay isa man ni sa sadto sa nagkampanya kay Marcos nagligad nga Mayo nga eleksyon. Ote, sino pa sa inyo da ang gusto mag pro bono? Gusto niyo? Okay, guro sa may mga kwarta Pero sa may mga haluson nga kaon ka magkasagod sila sa nga pamilya, pro bono ka pa? Una sa balita. Una sa aksyon. Alas 7:37, Action Radio, Philippine Standard Time. Ari, manuhon ko ring balita, kay subok-subok nga balita ni sa bayan sang lokal ho. No? Kung kisa hindi malikawan, nga may ara gid katabo nga kapabayaan sang ginikanan. Ti ang kapabayaan sa ginikanan, liwat na naman mga kaaksyon nga naukatano. Action firing line. Ang ginikanan ay han may atubangon nga asunto or panumbungon de kung mapamatud-an nga may pagpatumbaya nga ginhimo sa ila sa kabataan. Ang ginatubod ko diri nga balita mga kakson sa sunod sang Sipalay Negros Occidental. Kaina sang agalan ng tabo ni. May isa ka makaluluoy giniya ining bata ni mga kakson. Ang edad sang bata duha pa lang katuig. Wagid mapaktan nga hitabo nalumos kag napatay. Daw kasimple man lang sa palamatin-an yun, di bla. Tiyang pagkalumos, hindi man bag-o sa palamatin-an ta, nga trahedya o kung insidente. Damo na sa mga insidente nga pariho sila. Pero kung kamo ang makabati sa malita nga ang bata nalumos
sa sulod sang balde nga puno sang tubig patay, makibot kag matumbo gid ang dughanyo sa kasakit batyagon. Action firing line. Di ba? Oh, ang pagkalamos sang bata sa balde, sang gin-check ko sa akon sa nga banawan, damo nagali sa mga insidente nga amon eh. Nagkalain-lain nga mga lugar na responsod sa Pilipinas. Pero nga aga katabo ni man, tiyan mo na ang paglantaw ko number 1 may kapabayaan gid. Natabo ini sa may San Francisco Village. Barangay Nabulaw, sunod sang Sipalay, kainasang aga, naglanog ang kasubo. Kanabatsagan sa mga residente dito sa lugar, kay bangod sa natabo sa sining bata ni. Oh, may interview kaina si Action John Diaz, sa investigador sang Sipalay PNP. Ibaloon ta mga kaakson, ano bala ang madalang eleksyon sa ning residente ni? Kag ano gid ang dugang nga detalye sang sini nga balita, pamatian ta sa investigasyon sang Sipalay PNP paagi sa NOC PPO report kay Action Jan Diaz. Action firing line. Ang pamangkot pagidirisin ong dapat din naton nga basulon. Tekon ang bata 101% di gid naton mabasol ni. Kay bata, no? Ang ginapinsar sa permiya kung paano sa maka-enjoy sa isa nga pagampang. Di siguro why naman iban sang basulon di kundi ang pamilya or partikular ginikanan sang bata, di ba? Action firing line. Pero may salabton ba lang ginikanan sa ato sa kasuguan? Mapabulig ta dugay patag sa ato sa Department of Social Welfare and Development mga kaakson kun bala ano ang ila sa nga pananawan sa saning sahi nga insidente. Action firing line. Firing line. Las 7:40 Action Radio Philippine Standard Time. Ang iban nga amotong pila ka mga balita nga dapat ato sa niya nga mga tutukan sa ato sa nga pangalagad sa Martes nga edisyon sa inyo sa nga panatuntunan Action Firing Line sa mga bag-o lamang nakabukas ang ila sa nga radio kag sa mga naka-login sa ato sa nga Facebook live kamo gina-welcome namon sa inyo panatuntunan nga ginatutukan kada Lunes to Biyernes Action Firing Line. Action firing line. Sa ato sa nga pagpanumbalik mga kaksun unahon ko ni ining ginmunuta nga tuman kasubo nga balita nga hitabo dira sa may Sipalay City. Standby. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ang balitang ito ay... Okay, yeah. Sabi, talisan nga monitor sa ato sa nga live sa Facebook Live, sa ato sa nga Facebook Live si Milail Oligo, salamat gid. Nung Jimmy Tuga dira sa may Greenfield, no. Regards ko na sa tropata nung Jimmy. Dira sa may Greenfield, no. Kay Toto Roy Recuelo, payong gabi action na Marlon monitor lang ko sa may barangay Sumag. Oh. Way ni biyahe si Toto Roy Mastar sa may Sumag mo, no. Si Inday Carla Grace, sige. Mustang NGC. Okay. Amigo ta Bernard Tabino, salamat gid. Bernard Bantong, Raman, Benji Bantong. Amigo ta Bernard Tabino, si Jo Marie, si Toto Jo Marie Montaño ka monitor man. Sa mga talion. Salamat gid. Sige, dugay na kami kita ni Toto Jo Marie ba, sige lang. Okay. Dari sa live stream mo. Okay. Mayang gabi action na Marlon, Ana Sinoro, salamat gid. Lilian Tadena Claridad, Ana Sinoro, okay. Leia Younger Esquivel, good evening. Monitor Talisay City. Kabay pa action Marlon, pangamuyo gid ta, mayo lang hindi gid na manghalit ang bagyo. Imbong Dio Campo sa may Maaw, Jose Mongcal Torilla, good evening sa Binalbagan. Ray Flores Parioga, mayang gabi. Si Bomboy Peralta Raman. Elizabeth Gabala, God bless and more power. Ana Sinoro, salamat gid. Okay. Aaron Tagonera. Good evening, Action Marlon. Watching from LTO Karkar. Joe Abisya, Bia. Tamyo ko lang, Kumari Vanessa Mayo, Kumari J.K. Dialagdon, salamat. Okay. Rochelle Fulgencio Susana. Araman si Diring Aulohamiento. Ramondo Manakil.
Sige. Dili nga ulamiento si Alakdan Niepes Villases. Ara ko na sa may kabakungan. Sige. Standby ka mo, balik ta dugay-dugay. Thank you, thank you. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday gani maabot eh. Ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Ako na would like eh. Mayara gina na butang sa module nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay eh. Tapos, ano naman, ubra ko ng daso. Brown na daso. Sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ang pag sa page, i-like, i-share na. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong makapasitikbar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanapin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandra po. Tatugan ko balala. Di silingkod sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo. Kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisilin ko pasalamatan kagin ang Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubauna na, nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abri ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Umagak lang. Dako ng bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madami nga salamat sa iyong action John Diaz sa
Tanan-tanan nga sa action, madami nga salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban, yung mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason, inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na nasang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV ah. Oops, di ka sure.
Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binagon kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan! Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox.
Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga paligid. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Radio Philippine Standard Time, ang balita mga kakakson sa mga sunod sang Sipalay, badawin niya piyaran ko bala, subong bulan sang Oktobre, kada adlaw kadamo sa mga krimen nga nagaluntad, damo sa mga krimen nga pag patay mo sa mga banwa kag syudad. Nano ang gakatabo subong sa pinsar sang mga kaaksyon taman? Action firing line. Mayara nga magpakaisa, no? Ang pakaisa ginbuno sang pakaisa. Mayara kay na sang aga nga nasa puan man ginbuno patay, nakita na lang bangkay dara sa may area sang barangay Granada. Sa area to sang banwa sang Isabela. May asawa man to buno man sang kaugalingon niya nga banda. Pagpangimon ang isa sang mga motibo kag kaina sa insidente nga pagkasapo sa bangkay sa tong lalaki sa may area sa Barangay Granada. Nagwa man to ang anggulo nga may pagpangimon man. Action firing line. Grabe ang mga krimen nga luntad subong, no? Sa Negros Occidental. Mga balita naman gikan sa Kapitolyo Provincial, ti kadagin muno ko nga ang Negros Occidental hindi ganman maglayo kon manggaranon nga probinsya ang paghambalan kay men pila man ka tuig mga kaksyon nga ara permis top 10 ang Negros Occidental. Ti ikaanom ang Negros Occidental sa mga probinsya, no? Ikaanom siya akon assets ang paghambalan. Ti number 1 gid ang probinsya sang Cebu. Ti kay na si Governor Bong Lacson mga kaakson. Mayara sang reaksyon may kantaran sa di. To be honest, I really don't know what to make of it. We are national tax allotment dependent. It gives a good picture of Negros Occidental, but the fact is, as far as the provincial government is concerned, we're still dependent on the national tax allotment. I did not read about a deficit, no, but I just read that we're number 6. They're talking about assets, no? I should ask siguro our economic team, no. I'm sure they were asked to submit certain reports. So I guess I'm not sure really, if it's just government side to or
as a whole, no, government and the private sector. That's why I said I don't know what to make of it. It gives a very good picture, no, that Negros Occidental is in the top 6. So it gives us a good impression of hopefully that will bolster more investments, whether locally or from outside investors. But of course there are other variables then. Dapat peace and order is very important. Action Firing Line. Si Governor Bong Lacson, 3 minutos nakaligad sa atak ng alas 8 Action Radio Philippines Standard Time. Ti ang mga local government units naton papanaog sa barangay level may problema nga sumalangon mo ining pagbuhin bla mga 14% ged sa national tax allocation. Ti amo man sa provincial government sang Negros Occidental kay kung sumasumahon ining 14% nga pagbuhin sa national tax allocation, NTA nga ginatuwag sa una mo isang internal revenue allotment kon IRA. Tiway sang mahimong gobyerno kundi nga pati gayonon ini patuman kaya resulta ni magkakson epekto ni sang COVID-19 nga pandemya. Action Firing Line. Nga naglaslas nga naghalit diri sa pungsod Pilipinas sa sulod gid sang 2 ka tuig kag tubtob subong na ginapatuman kita gyapon nga health kag safety protocols. Ti asabayan sa Negros Occidental mga sobra 780 milyones ka pesos ang share nga makat kon mabuhin sa Negros Occidental. Mumana sa sunad sa Bacolod may buhin man sa iban nga banwa kag sunod kag pati sa barangay nga level. Action Firing Line. Ti magsig tinguha na lini ang tagsa-tagsa ka mga local government units. Local government units, damduman nyo nagligad nga Domingo, nagtakop, October 16, nagtakop kag ginagkabig nga madinalagon. Ining una nga pagpakigbahin sang gobyerno provincial sang Negros Occidental sa selebrasyon sa aktibidad sang Maskara Festival. Ang tawag is Maskara sa Panaad. Damo gidman sang nag-enjoy, isa lang ugaling sang mga nagpasablag to ang pagtupa sang ulan. Ti siyempre kung nagatupa ang ulan maka enjoy ka. Ti siyempre mangita kaya sang pasilungan parang hindi mabasa ang imo sa nga yubon-yubunan. Action Firing Line. Hindi gidman siling sige-sige ang pagtupa sang ulan ugaling kay mayara gid mga negosyante nga nagyamo gid nga basta gani mag-ulan tuman ka ninit sa mga customer nga nagakadto sa ila. Ti ang Maskara sa Panaad sa kasimana nga ginpatigayon mga kaaksyon natapos na gid man to. Yambal ni Governor Bong Lacson sanod nga Maskara 2023 kun imbitaron sila gihapon sang lokal nga gobyerno willing sila nga mag-participate pagi sa pagbukas sa mga themed booth, ang pavilions bla sa mga banwa kag syudad mga balay-balay bla sa Panaad Park and Stadium. Pero kung hindi sila mag-imbitahon, siyempre mag-concentrate sila sa Panaad sa Negros Festival. Kaya nga ang Panaad sa Negros Festival mga kaakson, ang katapusan nga Panaad sa Negros Festival, amo to nga time ang governor tiya si the late Governor Alfredo Marañon Junior pa. Ti pag 2019 mo, di ba? Na 2019 nagsunod ang tandem ang administration ni Governor Bong Lacson kag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ti sang April 2019 bagos-bos na ang COVID-19. Action Firing Line. Tiwa ito sang Panaad sa Negros Festival. Pag 2019, 2020, kay May 2019 mo, tapos nagali ang 2019 nga Panaad sa Negros, kag election is May. So, 2020, mga kakson, supposed to be kuntani. Amo ng una, nga Panaad sa Negros Festival.
no nga sa idalom sang administration ni Governor Bong Lacson galing kay Mantis sa Presidente amo ginang tuig nga naga bagos-bos ginang epekto sang COVID-19. So why choice? Gin kanselar anay temporaryo ang kahibatan sa panad sa Negros Festival kag pag-abot pagid sang 2021 nagligad nga tuig April makaksyon still gin paiway sa gihapon para man sa safety sa mga Negrosanon. Ti ining 2023 laban-laban ba dayon na gidne. Okay, bisan pa nga may ara sa gihapon sang kaso sang COVID-19 kung sa bayan sang Bacolod City makaksyon nga double digit na malang ang active cases amo man sa Negros Occidental tikag sa ulihi kung kabigon na lang isa ka endemic daw isa na lang ka masakit o kung balatian bla pwede na siguro nga magbalik sa normal ang tanan, no? Makasilig kita nga ang COVID-19 puas na gid kung mando ang ato sa gobyerno nga kakaso na nga hindi na pagpasulubon sang face mask ang mga tawo sa bisan diin nga lugar diri sa Pilipinas. Inaya maghambal kita nga balik kita sa normal. Action firing line. Galing kiti subong face mask sa gihapon. Pero pag abot sang 2023 mga kakson sa bulan sang Abril, ti ako'y kapati ko nga madayon na gidni ang panad sa Negros Festival. Kag kon matigayon, amo ini ang unang panad sa Negros Festival sa tandem nanday Governor Bong Lacson kag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Tiambal ni Gov Lacson kay na mga kakson ang ideya nga himuon regular o ang pagbukas sa mga pavilions dara sa panaad, pavilion sa mga banwa kag syudad. Kon matigayon unahon anay ang monthly. Bulanan isa ka bulan once lang nga pagabuksan. Obserbahan kag kon mangin maayo ang resulta himuon sa weekly basis, himuon nga semanal. Kon mangin maayo pagid sa ulihi base kon desisyon sa ulihi nga buksan na lang adlaw-adlaw kundi damo lagawan ang mga kaksunta. Action firing line. Pero ang pamangkot sa ONI-han matigayon tiambal ni Gov kon subong nga tuig 2022 kasubol. No? Daw ka bulubudlay na kay nga aga basulod na kita sa bulan sang Disyembre. Ti ano ba lang bulan sang Disyembre haw? Sako-sako na raya mga mayors ta. Sako-sako na raya mga local chief executives ta. Maliso sila sa tuo invitation Christmas party. Maliso sa wala invitation Christmas party. Isa lang ganing suggestion ko sila. No? Di sila magliso-liso eh. Action firing line. Para why sila sang mababatian or why sila sang mabatunan nga invitation sa Christmas party. Hindi No, ginapayuhom talang kamo labi nagid sa mga waay panakapanyapon bla. Para nga hindi madugagan ang kutom nyo. Action firing line. Si Governor Bong Lacson kay na nagsiling sa amo sa nga interview. Nga kung nga ideya angot sa pagbukas liwat sang LGU both mga kaakson laban-laban matigayon na ni maumpisahan ni sa tuig 2023 na, no? Kag kung ako palantawon sa first quarter sang 2023 Enero, Pebrero, Marso pwede siguro kay kung magtupa pa sa second quarter maglalapit na April mga kaakson ti sako na raya ang provincial government sa preparasyon naman sa panahon sa Negros Festival. Sunod nga 2023, mabalaan tali ang desisyon sa mga local chief executives, partikular sa bayan sa Association of Chief Executives, mayangon sa ng ideya nga pagbukas liwat sa pavilions sa panaad. Yariyo balikan ta si Governor Bong Lacson. May kantaran sri. The province is just happy to join the celebration of Mascara. I think we can consider this a first. And it also gave the LGUs a picture of the readiness for
the main event of Panaad, which is April in 2023. LGUs are bent on renovating their pavilions. Others have actually finished with their renovation. They're excited about having our Panaad in 2023. So as a whole, we're happy to celebrate Mascara in Panaad. For as long as we're invited, yes, we will not assume that we will still be part. But if they do invite us, then we will join. And there's also an idea about opening of Panaad on a regular basis. No? So we just think about that. There's an idea, so we'll see if it's feasible. If ever we do that, we'll start with once a month maybe, no? And then let's see, test the waters, as they say. And so then we can decide if we will make it once a week. But that is an idea. Again, no, let's see the mood of the LGUs. We all know that come December, every LGU has their own activity in their respective areas. So we will have to ask them. Maybe by next year would be more feasible, no? Because of the coming Christmas season. Action! Firing line! Firing line! So muna, hulaton talaga. Lawig-lawig pa naman ang mga binulan nga hulaton ta before ang 2023. Damo pa ni sang magkalatabo samtang nagalapit ang ginatuwag nga holiday season. 14 minutos nakaligad sa takna nga alas sa 8 Action Radio Philippine Standard Time. Action! Firing line! Nagasaylo kita sa balita dito sa may Sipalay City kay kadamo gini sang luyag maghibalo. Kung nano gid ang natabo nga nalumos ang 2 ka tuig nga bata kag ang nalumsan niya balde nga puno ya siguro sa tubig. Action! Firing line! No? Mag 2 ka tuig nga bata makatikang-tikang darabo. Tekon balde lang regular, medyo gamay nga balde na. Tining balde ni tako gini. So ang lawas siya posible na lapawan sa tubig, aman na lumos siya. Action! Firing line! Pero hibalo unta, ano ba lang investigasyon sa ato sa kapulisan sa report ni Action John Diaz. Action John, mayang gabi, please kabin. Mayang gabi, Action Mar, mayang gabi sa tutunan nga mga ka-aksyon. May angol sining balita dira sa may areas ng Barangay Nabulao sa may syudad sang Sipalay, Action Mar. Gusto rin na lumoso sa isa ka dako ni nga balde, hindi lang nga balde, bilang ang tulog kagmay lang nga ginabitbit. Alam mo sa Action Mar, kumbaga dali bilang ginatipon ang tubig. Di ba, mabumba ka, masagop ka tubig, da mo isulod, do dako sa nga drama. Pero iniya, the plus target bilang isa ka sa abisang balde aksyon amar. Ano tabo sinidiri, mga pasado alas 8:30 ang tag na kayo nagilamang sang aga, nakabaton sa report ang Sipalay City PNP, nga may ara dira isa ka duha ka tuig nga bata nga babayi, nga gintayag na lumos sa sulod sa isa ka balde aksyon mar sa San Francisco Village, sakop ining sa Barangay Nabulao sa may syudad sang Sipalay. Sa aton kay na nga pagpakigangot sa Sipalay City PNP, particularmente na Action Mar sila diri nga investigador nga amo ni si Police Staff Sergeant Cyril Banaco, iya gintayag nga ining bata gindala na sa may infirmary kon sa clinic dira sa may syudad sa Sipalay kay kun tani i-revive ining bata o galing kay pag-abot dito sa ospital. Ining deklara na nga dead on arrival sa attending physician. So padri kay Banaco Action Mar, ginkato nila ining lugar kung sa rin nagluntad ining insidente. Actually, layo na ni sa proper ang iya nga paglaragway mga 20 kilometers ni sa ang distansya from proper of Sipalay pagkadto diri sa area sang Barangay Nabulao labi na diri sa ilang nga ginaistaran. Ang badri ni Banaco Action Mar, ang nabilin ka dira sa balay, ining duha ka tuig nga bata nga babae nga hindi nato pagingadlan kay Tikomo minor de edad, o po diyang iya amay nga si alias Romy plus ang duha ka bulan nga bata nga manghod sang biktima. Ining duha ka bulan ka bata nga manghod sang biktima way mani ni kay hay pa kay hubin pag ini sa Action Mar. Ang sitwasyon lasete kay na sang aga, ini ko nung ilang iloya nagalakat na gid man ni. Ang iloy sang biktima nagkadto ni sa proper sang Sipalay. Nagabaligya ni sa Action Mar sang mga utan mong ti aga pagin man sa nagahalim and ang nabilin diri sa balay ining iyabana ang biktima nga duha ka tuig nga bata nga babayi kag ining duha ka bulan nga bata man nga manghod sang biktima. Timing ko Action Mar nga wala tong iloy
do naghibi bilang ining manghod. Sulod sang balay. Amo to action Mark ko na rason kung nagsulod sa ilang puluyan ining amay mismo. Kung makita mo dala sa mga pila ka mga laragway, actually medyo layo na no? Mga most likely mga 15 meters away ang sitwasyon o kanang lugar kung saan nabilin ulihi ining bata ang biktima kagang distansya sa balay kung saan nagsulod ining amay. Tigin paano pa nag-connection Mark? Gin patiti pabala may bibiron and then gin alalayan anay nga magtulutaw-taw ang pagrebion sining duha ka bulang nga bata, and then that time nagwa ining amay sang biktima kagin pangita yang bata yung babae. Sa uli nakita niya tugtugli sa suludo sang drum ang ining bata action Mark. Ang sitwasyon sanitary according kay Bacano or kay Banaco nga may ara gani action Mark isabla ka plastic nga pulongkuan itaka na kung may maglaba pala dito sa mga uma may ginapungkuan na sila kundi kahoy plastic kinubo lang na do mga most likely mga 1 centimeter 12 centimeters or 12 inches rather equivalent to 1 feet ang katason yan. And then dito ko na mahimo nagtungtong ining bata possible na nagawlampang sa tubig action Mar. Sa uli, sige kudo-kudo ay makontrol ang ilawas. Dapat na sub-sub sa sulod sang sining drum o kon balde. Rason kung nga nadugayan lang kay kinpahipos sa pangadaan ining manghod sang biktima. Kinpatiti pres bibiron taga mo to pagwa si most likely mga sulusobra 5 minutes guro. Ang isgat na talupangdan nga aragay sa sulod sining balde o kon drum ining biktima action Marlon. So most likely ang palagranagway dali sang kapulisan wala mabantayan ini duha ka bata ka babae action Mar. Ariwa na interview na tuntay na ang investigador sang Sipalay City PNP si Police Staff Sergeant Cyril Banaco. Nakabato kapilitan sang sa kawasan na may brownie kuno sir pag ang biktima sir gindala sa Sipalay City Police. Tapos sir, nagkakta kami doon na nagkakang investigation na panamon sir ang biktima sir na mo si Cingkan sir lumatang Itigin dua katuwing ka sir babae kasi sige sa San Francisco Village Barangay na Bulao. Okay. Ang investigation sir kung kasi lang yan ang tatay si Rumi. Tagang iyang mangkot nga dua ka bulan na patulog ng balay. Okay. So sir, ang iyang nanay si Sir is nagapaligyan siya sa papel sa mga utang. So pasya sa sa may bagay. So nagbiyan na siya ng aga sir mga 7 nagbiyan ang iyang nanay para magpaligyan sa ilang akuan. So nagbilin sila isang tatay ang biktima tagang isang nakapag isang biktima na 2 months old. So sir, nag-ibili niya ang kuwan ang manghod na 2 months old. Ikatuan niya isang tatay. Tapos ginbili niya ang anak na 2 biktima sa buwat ang balay. Tapos sa buwat ang balay may balde na sir na takbo na pulos ng tubig. Wala yung sir matalitangdan matapos sa sir mapatipid. Matapos sa sir mapalipot ang anak. Pag-uwi sir sa pangita yung anak. Makita yung sir nga. At sa pagkatuwa sa sir sa sunod na pangpansin. Wala yung talaga ulang. Aso ba si Police Staff Sergeant Cyril Banaco, ining investigador sang Sipalay City PNP. Ang masubong nga balita, ining duha ka toy bata nga babae nagtaliwan o kon patay gid ini action Mar dead on arrival sa ospital. Balik na gikan action Mar? Sige. Balik na gikan sa nok po ang ka-aksyon nyo. Aksyon Jan Diaz una sa balita sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Firing Line. Aksidente ang natabo no? Atong ang amay nagsulod sa balay bangod kiti nagahibi ang manghod ang 2 ka bulan nga bata ginpatiti gin pulo PPN siguro parang at least maghipos bla ti likom atong bata gali iya nagapangampang tubi tubaw ano ka di malas no wagid matalupang dandayon nga nagsubsob na ito sa dako nga balde nga puno sa tubig. Action Firing Line.
Di mag-amo ning plastada sa may mga amo nga sitwasyon bla. May mga kabataan kag may dako nga tubig. Dako nga balde nga may puno sa tubig. Sure gid anaya. Ngidi pwede bayaan ang amo na nga pangidaron sang kabataan. Okay? Action Firing Line. Ini nga bahin dala sa aton sa kaalwan sang Bluterna Plus. All the good health and For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God.
kalsilpon, ini ko pasensya na diri ang atong income, kulang gid sa atong ginagawi man. At sige lang pang kay basi kaluyan, mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko. Di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha nagmamuna kag Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ng mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo, kag dala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatiner sa mga lata, goma, pagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts.
silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magutong malawagan kay kadamo na si maintra ko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mamuna kag Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay nga kaluyan si Malga Diyos magkadayon ng inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo
basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinera sa mga lata, goma, kagiban pagid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa balita detalye sang mga balita gikan sa Bacolod City Government Center ang inspection sa mga food trucks kag food stall sa Bacolod. Ginaswestyon ni Councilor M. Ang sa piyak sang pagsaka sang kaso sang kolera. Kag ining pagpermahanay na no sa pro bono consultants para sa Bacolod. Action Firing Line. Action Radio. City Hall Report. With Axon Dale Salazar. Axon Dale, mayong gabi, please come in. Action Mar, may arasang suggestion si Bacolod Councilor M. Ang regarding sining pagsakaman sang cholera cases sa may syudad. Isa diri sa iya sining ginasuggest ining pag-inspect no sang sanitary inspector sa Bacolod City Health Office sa mga food trucks kag food stalls sa Subong Maskara Festival kag even without sang festival action Marlon kung madumduman mo ti kahapon na moto opisyal na nagpagwang Bacolod City Health Office ganay ang confirmed cases so far dito sa mga syudad pero klaro hun naton nga ining 9 na buhi tanan o kung alive action Marlon kag ginakabit sa WHO nga recovered ang ila sining status. So ginpakayag diri ni Councilor M ang ngati makabig nga cause of concern siling 9 ka ma-confirmed cases sang cholera action Marlon kag nagpakayag ngati dapo man supposed to be nga mga measures ang pwede makatuman para malikawan no ining mga cholera cases nga nagakatabo hindi lamang sa Bacolod City kundi man diri man sa Negros Occidental kag bugos nga Pilipinas action Marlon ginpahayag diri ni Councilor M ang ngati with regards sa sanitation sa mga food trucks sa ginpang-mention nato na nga subong action Marlon nga COVID-19 pandemic kaya mo ni siya ang nag-uso no nga mga negosyo nga mga food trucks ngati plastar kalandaya sa imo sining baligya kag pwede kaya ka transfer from one place to another nga according kay Councilor M gaysa ka nurse no by profession nga dapat ang food handling proper food handling dapat in place pag nakahibalo ang publiko or mga negosyante action Marlon kung paano malikawan ang mga food and waterborne diseases. Nagpasalamat man diri ang konsehal sa Bacolod City Health Office ngati once na may mga approved resolution
ang City Council aktibo man Action Marlon nga nagahimo sang nagakaigo nga tikang ang City Health Office once kami mga approve resolution kung ikaayon lawas na ang paghahambalan na may ginaduso si Councilor M nga isa ka committee ba o kung Water Safety Monitoring Committee pagiman sa proposed ordinance nga amo ni Action Marlon ang manguna para masiguro nga aton sa mga water filling stations na gasunod sa water code, sa sanitary standard, pero according siya under discussion pa sa gihapon sang City Council ining proposed ordinance. So binpahayag din ni Councilor M nga ti hope siya no nga sa masunod nga mga sesyon sang City Council maaprobahan ni sa third at final reading, makaubra sang mga regulations ka guidelines pag mapatuman diri sa may siyudad sa Bacolod. Pamatayan naton si Bacolod City Councilor Emma Ligapiang. Well, it is a cause for concern. Certainly, it's a cause for concern para sa aton. Hindi lang gani ang cholera eh. In fact, I also passed a resolution nga ipa-check pala subong ang sanitation sang ang mga sanitary inspectors nang immobilize anay kay kundi na mo damo subong sa mga food stalls, mga food trucks, labi na gid subong may festival pakita, may Mascara festival pakita. Iban ba si wala mga proper food handling ng mga wala sila nagasunod sa mga aton food handling standards kag ang mga foodborne kag waterborne diseases base pala magsaka. Nabatian na si Councilor M. nga mo siyang nag-author sining resolution na ngati amo ni siya ang pamaagi no atikang sang SP para hopefully ma-address man ining mga food and waterborne diseases magluwas sa mga cholera cases diri sa may syudad. Sa iban na balita gikan sa Bacolod City Hall with regards naman sa monitoring sang hot meat kasunod ngati ginapabot ni magsaka ang demand Action Marlon sang baboy bariganin sang baboy especially nga manugabot ang tigkalalaga. Ginpahayag diri sang action officer kag head sang task force Butagog nga si Sir Martin Pinaga. So far so good subong Oktubre bangod wala pa gid sila may na monitor kag may na confiscate nga mga hot meat magambal kita hot meat yung mga illegally slaughtered nga mga karne nga dapat maglabay gid Action Marlon sa slaughterhouse dito sa may AVM Bernardo sa may barangay Sandumanan para ma-consider nga legal no kag for human consumption hining mga ginabaligya nga karne diri sa may siyudad sa Bacolod. So according to Sir Pinaga, though mga previous months may mga confiscation sila sang hot meat pero subong nga October zero or wala gid sila may nakuha nga mga hot meat. So lauman according kay Pinaga sang publiko ang stricto kag consistent nga paglibot man sa task force sa Butagoy labi na isa ka semana antes mag-umpisa ang tigkalalag. Pamatay naton si Martin Pinaga ang head sang task force sa Butagoy diri sa siyudad sa Bacolod. Ang subong gasugod gid libot tapos mga last week gasigi na pang-check pati ang ang mga ato no mga wheat market. Gina-check kag ang tatlo gid ka market tabla ang Libertad, Burgos kag ang Central Market. Bali more on intensified na ang monitoring approach ng tigkalalag, sir. Yes sir, kay kalabanan ara gid ang gadag sa ablang ihaw sir. Oo. So far wala kita may na monitor nga or na confiscate ng mga bali so far subong sir sa ini nga pulan ba salamat gid nga wala pagid may nga backyard nga mga ihaw. Oo, bali zero. Oo, wala subong. Pero since nag-assume si Mayor Albias, sir, may na-confiscate na kamo di ba previously? Yes sir, sang August may ara, sang September may ara, sang first week kag ang last week. Marlon, nabatiang Sir Martin Pinaga ang head sang Task Force Butagoy. Kabahin man ang Task Force Butagoy sining Joint Executive Task Force or ang Task Force sang probinsya sa Negros Occidental kag Bacolod City regarding sa campaign naton sa ASF Action Marlon. Sumera sa mga personnel din deployed dito sa mga borders like sa Barangay Sumaga, Bradco Port, kag sa may Banago Port Action Marlon. Same man sa mga coastal areas pinapaalerto man banguti posible agyan bala sa mga persona nga may dala nga mga process o kung ng pork products halin sa mga ginadilian nga lugar kasunod sining first confirmed nga kaso sang ASF dito sa may probinsya sang Iloilo.
Sa katapusan nga balita gikan sa Bacolod City Hall na formalize na gidman ining pag-appoint no kapag pagpili abis ning apat ka mga persona action Marlon nga mangin pro bono consultants ang Bacolod City kasunod iti inis lang napiliana ni Bacolod Mayor Albi Benitez. Lawig-lawig man ang proseso malin sa sangguniang panglungsod at tugtog na subong adlaw na formalize na pagiman sa pagperma sang kontrata sa tunga ni Mayor Albi Benitez ng apat na mga individual. Sinisilamo sa ni Attorney Refando V. Diaz bilang Consultant for Administrative Matters and System Review, si Attorney Valerie Ann Holiero bilang Consultant for Health Insurance and Healthcare, si Dr. Mary Ann Maestra bilang Consultant for Health and Hospital Concerns, and si Ms. Lucille Halgulea bilang Consultant for Special Projects and Economic Affairs. So kung madumduman na, mga previous natin nga interview kay Mayor Benitez, yung pahayag niya nga lauman na no, nga perming mga makita dili sa may Bacolod City Government Center ining apat ka mga individual action Marlon nga mo ang magabulig sa syudad sa pilaman ka mga aspeto kag sa ila sinitag sa tagsa sa mga expertise action Marlon. So pro bono wala ni sila sang sweldo nga pagabatunon halin sa local government unit sang syudad sang Bacolod. So para mo ini mga balita nga natipon naton gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo Action Dale Salazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action fire! For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Action Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama
Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila, nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga na mamuna kay Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang silyo nagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, tagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitlugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya
batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba niya, mga bata man niya, mas need na, pero kamo lang, blessed ka mo, kami amo ka mo na ginhatag sang ni God.
kayo sa ginabakal silpon, ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man. At sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko. Di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiyan mo na guro sir. Madamo gid salamat sa inyo mga ng mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanan na-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa baton paghatag sa paglaog. Pangalagad, October 18, 22. Takop naman, kapod sa gyapon sa atos sa mga aksyon unit reporters dari sa New Center Action and Defensor sa Technical Control Action Nelmar Madera with action na Christian James Binares. Ako naman, Action Marlon Hedovaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.